ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga Yod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Animal. Nga gin karate ako ni Bibian sang ginalukan ko siya Choy Tagoyaw. Sila mo Choy, nagapabaya lang siya kung halukan. Tiho man, ginahalukan ko na sa pirme. Galing sa retrato lang. Samson, basi malalon nga restaurant ang ginsudan tani. Oo. Ang mga tao pulos nakabarongo kag naka-Amerikana. Hindi ka magpalibog atan. May kwarta ko din nga ibayad sa aton kaunon. Para fried chicken ang aton ginorder. O, ari nang waiter o, gapakat to. Ari nang order ninyo, sir. Uy, nano ni? Nga isa lang ang tiil sa inyo fried chicken, ha? Ay, kuhan, sir. Siguro nakakita ni Sangaway. Yan inadulang iya isa ka tiil. Hinonto, ibalik ni. Kagdala sa amon ang manok na nagdaog sa inaway.
Mamati ko anay radyo Basi may bago na subo nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbu radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Wow! Natimingan ko gid si Tito. Dear Tito, tawag lang ako kay Anita. Dalaga. May nubyo ako apang sa text lang kami nagnubyohanay. Nag-abot ang adlaw nga nagkita ay kami nga duha. Kag Tito, na-shock gid ako. Kay kalaw ay gali sa iya. Malayo kayo ang iya dagway sa retrato nga ginpadala niya sa akon. Sa magbulagay kami, wala na ako nag-text sa iya, kakamuman siya sa akon. Kuntani, makig-break na ako. Apang wala kami sang komunikasyon. Ano sa pagbanta mo, Tito? May sarabton pa bala ako sa iya? Laygay man ako, Tito, ay? Aber, pamatian tang laygay ni Tito. Anita, suno sa imo, wala naman siya bala nag-text sa imo. May pagbanta ako nga sa magkita ay kamo nga duha, pareho lang kamo nga doon nakakita sang bagat. Buot siningon, wala ka na sang obligasyon sa iya, kag wala naman siya sang obligasyon sa imo. Daw bagat mangguro itsura ni Anita. Kag ari man ang ambahanon para sa imo. From Russia with love, I fly to you, much wiser since my goodbye to you. Hindi ni Ayhan siya makapiright. Migo talyo, nakahibalo ka bala kung ano ang kahulugan kung ang isa ka tawo mapatubo sang burango sa Egypt? Ano ho? Buot silingon, nagalalaw sila. Ang sa mga Greeks naman, kabalo ka kung anong buot silingon, kung tandugon nila ang ila burangos. Ano ho? Buot silingon, ginhatagan ka na nila sang pahanugot, sang imo ginapangayo. Ote, dili naman sa aton sa Pilipinas, nakahibalo ka blakon nga ang isa ka tao nagapatubo sang iya burangos. Ano how? Tamaran siya marbas. Dipuga. Ano oras? Huling, kahapon 5 pang aton manok. Pero subong 3 na lang. Di na ang 2. Ambot si Alvina Wala ko makahibalo. Katambok pangadaan sadto.
Huling! Uy, wala gid sila magpalapit, Huling. Buot silingon, hindi na ato sila magpauli. Malain ni. Malain ini. Nga, Ate Alvina. Basi kung ihaw na ato ni Buklan? Wala man ko kakita nga gingkawat nilang aton manok, Chay. Mapadakop pala si Buklan kung mangawat siya manok? Nabatsyagan ko, Huling. Nabatsyagan ko, gid. May labot naman si Buklan sa pagkadula sang aton manok. Gani karon sa gabi, manilag ako. Huling, gabi na. Oo, Ate Alvina. Uti, nag-ano ka pa dira sa buslot sang bintana? Ah, nagapanilag ko sina ni Buklan. Uy, Huling. Ang isa naton ka manok, nagkadto sa ilalagwerta. Kadagato ka sa sang mais, ho? Nagato ka sang mais na gintanom nila? Di na si Tio Tagoy. Wala ko pa siya makita. Uy, ara siya, Huling, ho? Si Buklan. Nakita ko, may dala siya nga alat. Basi kung manguwa na siya mais, Chay? Hindi. Nagahinay-hinay siya palapit sa may mais, ho? Nagatiid siya, Huling. Hindi. Kintaklo ba niya sang alat ang manok, ta? Hindi. Ti daw, siling ko na gid eh. Nga si Buklan na nagkawat sang aton manok. Nadakpan ko siya sa akto. Dali, tawga si Kap. Tawga siya, Huling. Kay papriso ko si Buklan. Ang kawatan manok. Nakapiho ka, Albina? Oo, Kap. Oo. Nakita ko, gid. Kagusto ko nga mag-upod ka sa akon para pamatud-an ko sa imo nga si Buklan gid ang nagapangawat sang akon manok. Ah, bueno. Maupod ako sa imo, Albina. Pero madali lang kay mailis lang ako. Eh, dali akap. Kibasi bala kon ihawon na ni Buklan ang akon manok. Hindi bala siling mo, Kap. Kung madakpan sa akto si Buklan, ipapriso mo siya? Bala... Samson, may bala si Tagoy nga makadto kami ni Albina sa ila. Balak... Kap. Patihan na mo lang nasugo ko. Kag silinga siya nga ihaboy pati ang bulbul sa manok, ha? Balak... Bawo daw DPA kita sang army ba? Nga kung magsalakay ganing army, ginapahibalo ang NPA nga maasalakay sila. Kung masalakay naman ang NPA,
ginapahibalo naman nila ang mga army. Hoy, Kap, ari ka mo? Huot agoy. Kakaupod ko sa Albina. Maakusar ko no siya kay ginkawat mong iya nga manok. Ako mangawat sang iya manok, Kap. Nagadamgo ka siguro barikosonay. Hoy, Buklan! Wala ko nagadamgo. Nagapanilag ako sa imo. Kag nakita ako sang takloban mo sang alat ang manok ko. Di nakita mo gali nga wala ka magreklamo? Gusto ko. May witness ako ang ginkawat mong akon mga manok. Nagpangako ako kay Albina Tagoy nga kung may makita kami diri nga manok sa imo, ipapriso ko ikaw. Ay, Kap. Bisan bulbol, wala ka mo diri sa makita. Kabaluman ko ang bot ko silingon, mahibalaan ginaton ina karon Tagoy. Gusto na namon nga maglibot sa bugos nga balay. O sige, Kap, libutan ninyo. Wala ko madlok. Tanawo naton, Buklan Amo na niyang pagkupos ang bukol mo kung matabo. Kagamo naman ining pagkupos ang imo barikos kung matabo. Buklan mo da Barikoson mo da At dali na. Masugod na kita sa paglibot, Tagoy. O sige, Kap. Tudluan ko pagkamos ang tanan nga hilit diri sa akon balay. Okay, Kap. May nakita ka mga manok? Wala matuod kita sa nakita nga manok, Albina. Ay, hindi ka pa. Mayara, gin. Nakita ko, gin. Naging takloban ni Buklan sang alat ang akon manok. Apang wala na kita sa nakita nga manok. Masigin paligwin na niya, Kap, Hoy, Barikoson. Ikaw karon ang akon iakusar sa karakter assassination. Ginapasibangdan mo ako nga nagkuha sang manok mo nga nadula. Samtang wala man ako makahimo. Hoy, kung mangawat man ako, milyones yung kawaton ko. Hindi kay ang manok mo nga, dubaw mo to gani ite. Hoy, Buklan! Nakapat-or gid ako nga ikaw nagkawat sa akon manok. Naton, maayo ka lang magtago. Din mo gintago. Din? Kap, iakusar ko na lang ni si Barikoson. Ipapriso ko siya. Ay, pasensyahin na lang si Albina, Tagoy. Amugid na ang tawo ya, nagkakasala. Ay, hindi, Kap, Ginkawat ni Buklan ang akon manok. Kag kung hindi siya magsugid nga siya ang nagkawat sang manok ko, pahiwitan ko siya kag pasukahon lansang. Lansang sang barikos mo Amo man sa bukol mo Barikoson! Buklan!
Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang
prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ila kabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ila mga handom kag mga kadipay, nga naging saksi man sang ila mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol.
Provincial J. Makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa Provincial J. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial J. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawagan lang ako sa ngalan Donata. Nagapanuigon sang 60 anyos. May mga bata na nga may mga pangabuhi na. Apang bagod malapit sa akon balay ang balay sa mga bata ko nga may pangabuhi na, mas kami nagakadto sa akon balay ang akon mga apo. Ang pangita sang akon bana, among paghimo sa mga pulungkuan kag mga lamisa. Panday ang bana ko nga ini nga si Tansing. Apang bangod nga hindi siya makasarang magpamanday sa mga construction, nagapanghimo na lang siya sa bangko kag lamisa. Kagbisan paano, mabuhi man kami. Malinong ining amon barangay. Apa nagamo lang ini, sang magsaylo ang isa ka babayi nga tawgon ko lang sa ngalan Lota. May bata siya nga 2 ka bilog. Magagmay ang 2 ka bata nga babayi. Si Lota, wala sang abyan kay kasuplada sa iya. Diri sini nga bahin magasugod ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Maridonata, nagainit gid ba lang ulo ko kay luta mo? Ha? Ay nga aman Maripurita. Wala ako matulugi kagabi. Nga ahaw? Katunog kaayo kon magpatukar sa iyasteryo inang siluta. Daw siya lang ang tao diri sa barangay. Ay huuman. Kadamo na sa mga kaingod naton nga nagareklamo gani mo. Mareklamo ako kay Kap Maria. Naana dalang ina siya. Ay ti, basi kon maakig siya. Uti ano gid? Nagaabusar siya Mari. Kundi iakusar ko siya eh. Ginpatawag mo kuno ako? Oo, Lota. Magpungko ka, anay. Hindi na. Matindog lang, kuya. Alaw, ay sang pulungkuan mo. Basi kung may mga bagsat na. Malatnaan pa, kuya Kap. Sugiri na lang ko, Kap, kay nagadali ko. Lota, kadamo sang nagareklamo diri sa imo. Ha? Ano naman yung reklamo, Kap? Hindi sila makatulog. Kay katunog kuno sang imo esteryo kon magtukar. Amo gali? Amo man lang galiin ang gintawag mo, Kap? Ay ang amo sinang mga reklamo, ya, Kap, hindi na sa lapakon. Kagahod sa imo pagpatukar sa imo nga esteryo. Nagareklamo sila kay hindi sila makatulog. Sundon nila kung luyag nila eh. Gareklamo gani sila tungod katunog gid sang imo pagpatukar. Abi, hindi man pagpatami kay nagahuran yang imo mga kasilingan. Ako na esteryo, Kap. Kag pagusto lang kuya kung anong buhaton ko. Sunod lang sila kung gusto nila eh. Ay, kapilusupagid sa imo, Luta. Nakaibalo ka na gid nga hindi na pwede. Hindi lang kay ikaw ang tao, dire. Gani sugod subong ha, pahinayan mo ng pagpatukar sang esteryo mo para
Hindi ka man makaistorbo sa iban? Oo ah. Te, amo lang na. Oo, amo lagi na. Okay Kap ah. Dra ka na. Oh. Ato na siya, ho? Wala gisang batasan nga klase sa babae niya. Wow, grabe siya. Kumagambal siya daw sa piyo siya eh. Ustugin man gali nga mareklamo ang mga tao diri sa iya. Kay kabastos man gali sa babae ngayon na. Masugata ko si Luta. Nakahibalo ako gagin patawag na siya sang barangay kapitan, kagin saway. Ay, yuhuman ko siya ah. Para bala nga masiling siya nga wala na ako nagadumot sa iya. Ay, mayuhom ako sa iya ah. Oh. Uy, wala siya magyuhom. Uy, ara na, matuparay na kabi. Agoy! Uy! Kinsikol niya ako sa abaga. Hoy, Luta! Nga ginsikol mo, Kuya Man! Sikol man! Wala, Kuya Makaibalo. Ano nga wala? Kasakit pala sang abaga kung nga gitigo sang abaga mo, no? Ay, gali! Wala ko gani makahibalo. Ote, ano karon? Magpangayo ka sa akon sang pasensya, eh? Ay ang nabalaan ko yung nga pasensya, Chay. Tinapay na. Nga may ara ka da. Hatagi ko, be. Uy, upo! Kapilusupagin bala sa imo mo? Ireklamo, tagid ka kay Kap? Woo! Reklamo to, ah. Kay hindi lang mo sinang maabtan mo. Uy! Hindi ako pagpahuga, ha? Kay wala ako mahadlok sa imo! Akay ko sa imo nga tigulang ka. Magsugat anay gani kita liwat. Hindi ka magyuhom-yuhom, ha? Kay si paon ko gid ikaw. Dra ka na. Uy, ato na siya, ho? Ay, si paon ko nun niya ako? Ay, abaw. Nagapagusto lang siya, eh. Daw si sinugid siya. Daw siya lang yung makahibalo magsakit sa iban nga tao. Matapos ang patawag ni Kap si Lota, nagsugot ay sila nga duwa ni Maripuret. Dito ka naging kwintrohanay sila nga duwa. Sa pagpadayon ko pagid, amo inang ginsiling niya sa imo Maripuret? Oo, Maridonata. Kung mag-atubangay kuno kami, si paon kuno niya ako. Bawa, kaiso gali sa iya, no? Oo man. Ginapaho gani niya ako eh. Abi niya guro kung mahadlok ako sa iya. Kagabi mo, Mare. Wala gid siya maguntat sa pagpatukar sa iya nga stereo. Gindugangan pagid niya ang volume. Kaghasta na gid gani dito sa punta ang gahod. Ano pa ang mga hubog? Sige man ang saot nila. Sige ang saot nila sa tiyanggi ni Amor. Ay, wala gali siya nagpati sa ginhambal ni Kap. Ati Marie, maglikaw ko na lang sa iya Kibasi bala kung ano pang buhaton niya sa imo, haw? Ay, wala kuya sa iya maadlok, Mare. Wala gid ya. Masugata ko naman si Luta. Tanahon ko, abi. Kung buhato niyang iyagin siling sa akon. Si paon ko niya ako. Ay, hindi ako maglikaw sang alagyan. Mapadayon ako sa paglakat.
Ari na. Matupungay na kami. Aragay. Kasakit. Ginsipa ako ni Luta. Aragay. Ginsipa giniya matuod ako. Kag natumbagin ako sa duta. Ato na siya. Nagpadayon siya sa paglakat ka. Daw sa wala lang sang natabo sa amon. Hoy! Luta! Magbalik ka din. Traidura ka na! Nga ginsipa mo ako nga wala ka ginagpahibalo! Magbalik ka din! Kay maakusan ako kay Kap! Kap! Purita? Yung nga nagahibi ka? Kap, ginsipa ako ni Luta. Anong silig mo? Ginsipa kaniya? Diyan kaniya ginsipa? Sa dalan, Kap. Nagalakat ako. Sang magsugat anay kami. Ginsipa niya ako. Kagdason, nagpadayon lang siya sa paglakat. Nga wala man gani siya nagmalikid sa akon. Amo gali? Oo, Kap. Bao nagasubra na gid ang babae nga ina, Kap. Nagasubra na gid siya. Ari si Purita. Nag-akusar siya nga ginsipa mo sa kuno kaina sa dalan? Oh, ako? Nagsipa sa iya? Ba wala Kag nga buhaton ko ina. Kabutigon sa imo. Ginsipa mo ako? Kag natumbagin ako sa dalan? Ay kabutigon man sa imo nga pagkatigulang ka no? Wala ko ya makasipa sa imo. May witness ka, haw? Purita, may nakakita sa inyo sang sipaon kaniya? Duha lang kami ang nagalakat sa dalan, Kap. Ang silingon mo, nagabutig ka lang ya, Purita. Wala ko yung makasipa sa imo, Uli, anon ka na ibo ya, mantigulang ka na. Kabutigon gidya sa imo nga babae ka, no? Dali lang. Anong bayo niya kaina sang sipaon kaniya, Purita? Color pink, Kap. Nga spaghetti ang tabas. Oh, ano nga pink? Hoy, kakita ka sang bayo ko? Pula niya, pula. Ay, Kap. Ginisla niya ang iya nga bayo nga pink sang bayo nga pula. May rason si Purita. Ginislan mo ang bayo mo nga pink sang pula nga blouse. Wala ko yung gani makailis, Kap. Amo niyang bayo ko kaina pa, halin pa sang aga. Hindi ka ni kakilala sang kolor? Hoy, babae nga tigulang, pula ni ang kolor. Pula. Amo na, kay tigulang ka na. Te, color blind na sa yakap. Nagapadaog na lang na siya, Kap. Ginsipa niya ako. Kag natumbal ako sa duta. Maakusar gid ko ya. Maakusar gid ko ya sa iya, Kap. Hoy, sugiran ko ikaw, Purita. Wala ko isang bayo nga pink. Manalainan ko sinaya nga kolor. Amo na yung bayo ko kaina. Sa magsugat anay kita sa dalan, pula, color red. Nagabutig na siya, Kap. Kagabi mo, Kap. Hasta karon, nagasakit pa yung tiyan ko. Kay man, naigo ini sa iya sapatos. Nagasakit ya guro ang imo nga tiyan kay man. Wala kaya makakaon. Man patay gutom ka. Uy, po!
Nagasubra ka na gid nga babae ka, no? Butigon ka! Butigon! Mata pobre! Botsi mo da. Kap, may kantuan pa kuya kag nagasako ako. Mahalin ako. Dra na ka mo. Kap, ipalagas bala siya sa mga tanod. Ipadakop na siya, Kap, Ginsipa niya ako. Ginsakit niya ako. Gani maakusar ko sa iya sang murder. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos,
Isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawga lang ako kay Ima. Nagapanuigon sang 24 anyos. Madamo kami nga pamilya. Kag madamo ang akon mga hinablos. May lulo kag lola man ako. 3 ka pamilya ang nagaistar sa amon balay. Kag masadya kami kung may okasyon kami nga ginahiwat. Gani, kung may kasadyahan sa balay, masadya kami kaayo. Kag sa tagsa nga may birthday ang akon mga hinablos, may ara membro sang pamilya nga isa ka joker o konpilyo nga nagalingaw sa mga bata. Si Tito Efren ang nagapakuno-kuno nga joker o clown sa mga bata. Kag kun sa tio naman sang Paskwa, may ara man nagapakuno-kuno nga Santa Claus sa amon nga pamilya. Masadya kami tag sa may okasyon sa amon balay. Kag sang nag-off kami sang akon nobyo, medyo masubo ang akon birthday. Apang sa maayo nga palad, na-meet ko si Raymond. 21 anyos pa lang siya sadto. Kag ako, nagaedad pa lang sang 19 anyos. Lain ang iya eskwilahan sang sa akon. Pero, hindi inisablag sa amon nga relasyon nga duha. Sa pagpadayon ko, babe, sa dason si Mana, birthday ko na. Hindi ka gid madula sa adlaw nga ina, ha? Kaya nga madula ako. Amoy ng pinaka-importante nga daw para sa imo. Eh nga, ano blang gusto mo nga irigalo ko sa imo? Ikaw. Ano? Ako? Wow! I love you, MM. May ara pa ako pangayoon sa imo, babe. Ano balay na? Ihambal kay ihatag ko. Pwede. Ikaw ang mangin joker sa akadlawan ko. Oh, what? Yes, babe. Apang, hindi ako makahibalo, babe. Makahibalo kasi na, Total, nakahibalo naman si Tito, si Daddy, si Mami, kag ang mga kasilingan ko. Kagdason ang bilog nga barangay? Oo kag boto sila tanan sa imo, gani ikaw na ang mangin joker, no? Oh. Isuksok ang bayo nga ini, oh. Oh, hala. Amo ning bayuon ko? Oo, Ikaw ang clown subong sa birthday ko. Kag ang clown nga si Kiko, daw hindi pa si Kiko, gani. Pero ikaw, ya. Daw si Kiko, gid. Grabe ba? Puno sang pulkadat ang bayuon ko, ho? Kag may kalo man ako nga pulkadat? Make up na lang ang kulang sa imo, Butangan ko ikaw sang lipstick. Kag madamol nga pulbos sa imo nga nawong. Sa tunay kagid nga clown, babe.
Kag ang mga bata, nagahulat na sa imo bilang isa ka clown. Kag ako ang makuha sang video, ha? Mami, kasadya gid sa mga bata, oh. Kagangayan gid si Raymond nga mangin kiko. Sa dason, birthday naman ni Ronron. Siya man gihapon ang mangin clown. Babe, happy ka ba na? Yes, Raymond. Kag hindi lang akong gipalipay mo sa birthday ko nga ini. Kundi, ang bugos ko nga pamilya. Ay, sa dason si Mana, birthday naman sang akon isa ka hinablos. Kag ikaw gihapon ang maklawn, ha? Okay basta ikaw. Ay, handa na galang imo rom sa ibabaw. Diri ka nalang tulog, Kag boss ka na lang sa aga mapauli. Ginkuha ko nga mangin clown sa akon birthday si Raymond. Kag nasadyahan gid ang akon bugos nga pamilya sa pagpadayon ko pagid. Babe, mapulian na ako sa balay ha. Total dala ko man ang salakyan ko. Pero mabalik ako sa hapon. Sugaton ko ikaw. Sagwa kita man yapong nga duha. Sige Kag ikaw man ha, magtulog ka man. Nakahibalo ako nga kapoy kagid sa pakadlaw sa mga bata kaina. Ba? Si Raymond ini Nag-text siya? Nagapakadto na siya kuno diri kay mamuling kami nga duwa. Maabot na siya kuno mga 30 minutes. Babe, matanaw kita na sa sine ha. Pagkatapos, sagwa kita manyapon. Okay nakalisensya naman ako sa balay nga sagwa kita manyapon. At ano babe, mahapuli na ako? Nga ahaw, hindi ka pa magpauli. Gabi na ni ho. Babe, happy birthday Libata. I love you, babe. I love you. Raymond, dosa na maguhan ako sa imo, haw. Kahugot sang imo ako sa akon. Kag kun maghalo ka sa akon, dosa may buot ka nga ihambal sa akon. I love you. I love you, Eme. I love you. I love you too. Sige. Malakat na ako. Matawag ako liwat karon ha.
pag-abot ko sa balay. Okay. Sige. Nagababay pa siya sa ako, no? Ay, naabala nga kahugot sa ngakos ni Raymond sa akon man. Dosa na mag-uhan ako sa ginbuhat niya. Alas 7 na sang gabi. Apang wala gihapon makatext si Raymond sa akon. Siling niya, pag-abot niya sa ilabalay, matext siya kuno sa akon dayon. Apang nga wala siya makatext man. Basi ko natulugan na siya dayon. Ang telepono. Wala man ako sang text sa akong cellphone. Ay, sabton ko na lang ang telepono hello? Emma? Risa? Nga nagtawag ka man. Anong natabo sa imo? Kag nga nagawkurog ang tingog mo? Si Raymond! Si Raymond! Nga ano ba lang natabo kay Raymond? Abi ang telepono. Emma? Nang Sandra? Ano ba lang natabo dira nang? Emma? Si Raymond? Wala na. Patay na siya. Ano nang? Diyan siya subong nang? Nabunguan siya sa salakyan. Patay na siya. Raymond! Raymond! Nang, sa di na si Raymond. Wala na siya sa iya kwarto. Ato na siya sa morgue. Raymond! Raymond! Hindi. Nalipong siya. Ang nasalo ko. Tabang! Tabang ka mo! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Isa ka adlaw kag isa ka gabi nga nadulaan ako sang animo. Nahaya na si Raymond sa ila balay sang maumpawan ako. Wala ako nagahalin sa iya tupad. Ginaunungan ko siya sa adlaw kag gabi. Wala na ako nagahibi kay wala na ako sang iluha pa.
Apang sa akon dughan, nagasakit ini nga daw indi ko gid masarangan. Pagkaligad sang pila ka bulan, naglakat ako sa iban nga pungsod. Duha ka tuig ako kag tunga sa Paris. Kag wala naman ako naga-celebrate sang akon birthday, bangod si Raymond ang akon madumduman. Apang siling sang iya Iloy, dapat nga i-celebrate ko ang akon birthday, bangod ara si Raymond sa akon loyo, kag nagapakig-celebrate man ini. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Ima. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, madamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Ang oras ay inhatid sa inyo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar